Ikaduha nga pulong. Nagasiling ako sa imo, karon gid nga adlaw, mangikaupod ko ikaw sa paraiso. Mga kauturan ko kay Kristo, kung kita makabati sa mga tinaga, nga dalon kita sa isa ka masulhay nga duog, ayhan malipay gid kita. Kasubong na lang abi sang aton mabatyagan, kung kita luyag dalon sang aton ginikanan, pakadto sa mall o kon sa plaza. Ayhan, amo manini ang nabatyagan sang kriminal, nga ato dito sa luyo ni Jesus sang siya nagampo kay Jesus sa paghambal, nga dumdumaman ako kung maghari ka na. Kag si Jesus nagsabat sa iya, nagasiling ako sa imo, karon gid nga adlaw, mangikaupod ko ikaw sa paraiso. Nagbatya gid siya sang dako nga kalipay, tungod gidala siya ni Kristo dito sa paraiso, bukod sa iya ginharian. Ini nga mga pulong ni Kristo, nagahatag sa aton sang paglaom, kag kaisog sa aton padayon, nga pagpamlakaton diri sa kalibutan. Ini nga pahayag, nagapakita kung ano ang maangkon sang tawo, kung siya magtuo kag magtuman kay Jesus bilang manluluwas. Ang kriminal nga kaupod ni Jesus nagtuo sa iya, kag tungod sini gintugyan ni Jesus ang kabuhi sini sa paraiso. Ang pagpatawag sa Ginoo wala sing limitasyon, kag nagapakita nga bisan pa sa aton kapaltahan. Ang aton Ginoo magadala sa aton sa iya paraiso, tungod siya nagpatawad kag naghigugma sa aton. Kung kaisa nalilipatan naton nga ang simbahan hindi lang isa ka organisasyon, kundi isa ka katilingban nga nagapanglakaton sa dalan sang kaluwasan. Sa bagay nga ini, nagapahanumdum sa aton nga tanan kita tililingog, makasasala man o balaan. Nagapanglakaton sa dalan sa gugma kag kaluoy sang Dios nga ara sa tanan nga oras, nga magadala sa aton sa paraiso. Sa sini nagapanawagan ang aton Santo Papa nga si Pope Francis sa pagkasinudal nga simbahan. Ini nagahatag sa aton sang paghamo nga kita tanan nga mga binunyagan may papel, buluhaton, kag bahin sa nagapadayon nga misyon sang simbahan. Ang buod silingon sang pagkasinudal amo ang pagbinuligay kag pagpakiamot sang tanan nga mga tumuluo sa pagdesisyon kag pagtukod sang simbahan suno sa inspirasyon sang Espiritu Santo. Ini nagakahulugan sang pagpamati sa tingog sang mga tumuluo, kag pagpalampo sang pagbinuligay, kag sa paghimo sa mga desisyon para sa ikaayo sang lawas ni Kristo. Sa sini nga mga pulong, ginapahamtang naton nga ang pagkasinudal sang simbahan nagakahulugan sang paghiliusa, pagpakig-ambit sang aton sa pagdala sa maayong balita sa mga tao. Sa sining tema sang komunyon, pagpakigbahin kag misyon, ginapahibalo naton nga ang pagkadto sa paraiso sa pagsunod kay Jesus isa ka handom nga nagadala sa aton
paghiusa kad sa Dios kag sa aton isig katawo. Kag bilang bahin sa aton misyon, ginadala naton ang maayong balita sa tanan. Kag ginahatagan kita sa katigayunan nga mag-alagad kag maghigugma sa aton isig katawo. Sa katapusan sa aton pagpamalandong sa tema sang komunyon, pagpakigbahin kag misyon, upod sa panawagan ni Pope Francis nga manginisa ka sinudal na simbahan. Nahibaluan naton nga ang aton pagtuo kay Jesus nagadala sa aton sa atong kaamtanan sa isa kag isa. Kag kaamtanan sa iya bilang aton naigugmaon nga Dios. Ang pagdala niya sa aton sa iya ginharian ukon paraiso, nagahatag sa aton sang kalipay kag kasadya sa aton tagipusoon. Sa pagpakigbahin naton sa pagtukod sang simbahan, ginapadayon naton ang pagpanghikot sa ginharian sang Dios diri sa kalibutan. Paagi sa aton pag-alagad kag paghigugma sa aton isig katawo, ginapakita naton ang pagtuman sa mga panawagan sang simbahan kag ang panawagan ni Pope Francis nga manginisa ka sinudal ang simbahan nga nagapamatuod sang aton paghiusa, pagpakigbahin kag misyon bilang mga Kristiyano. Pangamuyo. O Diyos namon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo gugma kag kaluoy nga ginhatag mo sa amon, pinaagi sa imo anak nga si Jesucristo. Bendisyonin kami sa pagtigayon sang kaamtanan sang paghigugma, kag paagi sa paghiusa, partisipasyon, kag misyon sa amon pagtuo kag komunidad. Nagaampo kami nga maging matinlo ang amon paghiusa, nga magapaligon sa amon pag-antos, kag panimuot sa isa kag isa. Bendisyonin kami sa kahigayunan, sa pagpakigbahin sa paghinun-anon, kag pagsunod sa imong kabubuton sa amon pagkabuhi. O Amay nga Diyos namon, ginahandom gid namon nga mangin mga misyonero nga mga disipulo, nga magpanimuha sa pagdala sa imo gugma kag kaluoy sa tanan nga katawuhan. Hatagan mo kami sa busog nga magtuman sa imo mga kabubuton, kag magdala sa paglaom kag pagkaayos sa kalibutan. Kabay pa nga sa amon pagpamalandong sa imo pulong, kag sa panawagan ni Pope Francis, bendisyonan mo kami sa amon paglakad padulong sa imo ginharian. Kabay nga ang amon kabuhi mangin saksi sa imo gugma, kag magapadulong kami sa pagtukod sa isa kalabi kamataro kag mahigugmaon nga kalibutan. Amen. Amay namon, nayara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa luta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan si kalunamon sa matagan daw, pagpatawaran mo kami sa amon mga sala, sili nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa mga panulay, inunuol wasod mo kami sa mga kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, nga napuno ka sing grasya, ang Ginoo yaras sa imo, ginadayo ka labi sa labi man, kag ginadayo man ang bumas sa imong tiyan sa Jesus. Santa Maria, Ikaw, gampo mo kami na makasasama, iyan kag sa oras ng aming kamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo,
Subong sa lisura sa karon kag sa gihapon sa mga tuig sa mga katuigan. Amen.